Ini naman nga ang bahanon isa kahiligayon nga bahanon nga ginkumpos ni Tatay Lando Palmaris para gid sa tanan-tanan nga mga Kristiyano. Tanan-tanan nga mga Kristiyano. Ano man kamo nga rasa, ano man nga country, para gid ini sa inyo. Ilonggo version, hiligaynon. Nagaulat kami sa imo, agud imo kami dalon sa imo nga paraiso. O Kristo, ikaw na sa langit, ikaw mauna, habang mag-aabot ang tion nga imo kami sugaton. Na ikaw ang magabalik, agud ka ni makapahuway sa pag-antos ang kasakit. Nagahulat kami sa imo, agud kami imudalhon sa imo nga paraiso. O Kristo, ikaw na ikaw mauna, abang mag-aabot ang tion nga imo kami sugaton. Kabay pa nga hindi magdugay, ikaw ang magabalik, agud kami makapahuway sa pag-antos ang kasakit. Kabay pa nga hindi magdugay, nga ikaw ang magabalik, agud kami makapahuway sa pag-antos ang kasakit.